Sige. 1 a week lang, nag-ayo lang yung TI ko. Salamat sa may TC Epektibo. May TC! Mabaka sa mga butika. May TC! Ang alkaline nga vitamin C. Magali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan. Damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa may TC, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako ni allergy. May TC! Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Kasakit ang tiyan? Mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan at hindi matunawan? Mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahanit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madrete cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isi mo yung oras sa Pilipinas. Alas 7:37. Ang oras builog ng iradulong sa inyo sa kalwan sa Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kagbuilog man yung iradulong sa inyo sa kalwan sa Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kalso mo man iradulong sa inyo sa kalwan sa Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Oy, Merry Christmas na sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Isa kagatos na lang ka daw, Pasko na! Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.
Mga ka-K5, taus puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Taliwat, maing gabi na sa inyo tanan, maing gabi sa bilog nga Western Visayas. Maing gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pitotaran ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapus, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper, kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa, kag Pasig City ang Componi City sa bilog nga probinsya sang Iloilo, kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton Pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sa aton nga pagwaragwag sa Luzon, Visayas, kag Mindanao. Maayong gabi sa inyo tanan-tanan. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangaragad sa paratuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga, duwat kita nga magatalakay na sa nga pila ka mga dalagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international, mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalaga. Sa kinandan mangin kaupon man aton karon nga mga balita na kag information halin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. Kay kantana na sa ilang nga mga tipon nga mga balita sa sunod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol, K5 Kim Kaluyo. Samtang may kaupon naton karon mga pilaman ka mga balita na tipon sa iban pa naton nga mga K5 reporters with K5 Jenny Kauyuna nagikan sa Iloilo City Hall. Na subuman mga balita nagikan sa Iloilo Provincial Capital with K5 Alex Escalante. Kag mga balita man nagikan kay K5 Karen Badilla. Samtang mga pila man karon ka mga dalagko nga mga balita nasyonal kag balita international. Ngayon kaupon man naton karon ang mga balita nagikan sa aton nga news center. For kay K5 Sani Punayan, K5 Aliera Joy Apin. Kinandano po naton diri sa technical side. K5 Andre La Pastura. Ako naman yung K5 June Alojado Kapulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Tuesday, September 16, 2025. Ikapit sa 16 na kita subong edisyon. Kada way mabal ano. Lampas na kita mga K5 sa tunga sa bulan. Sang bulan sang September
Sulod na kita sa bulan sang October mga ka-K5. 100 days more to go before Christmas. Kani sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagparamati. Wow! Lapit na lang ang Christmas, oh. Di kami ni K5 unready daw. Hindi man daw nahuya man kami maghambal. Pero nagamatama tayong may baton sa inyong nga mga kwanda, sa inyong nga mga Christmas gift. Sino kami abi nga magbalibad kung may inughatag ka mo da baw. Anyway, sa ato sila nga pagpangalagan mga K5, diri kita karon sa aton nga mga ila na ka mga dalagko nga mga balita maulanon nga gabi sa subong nga mga tinion. Standby kamo sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagparamati prober kita magplastar sa ato sila nga mga headline. Unaon na to nanay ang ato sila nga Pag-asa Iloilo. Kay sa latest naton nga balita kag information mga K5, ang LPA nga nakita sa nagligad nga mga inadlaw nga makita somewhere in Mindanao or sa may area sang Palawan mga K5. Subong makita na ang ining low pressure area mga K5 pero may ara pagid sa ginatawag naton nga tropical depression nga nagsulod na diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Ini mga K5 magluwas sa tropical depression may bago pa nga LPA. Amo nga daw medyo nagabulubo gawang ulan karon. Makita ini mga K5 ang ato siling nga ang bagyo nga si Mirasol. Grabe magkarabdamo sa mga ngalan si Mirasol. Partner ko sa negosyo si Mirasol ngalan niya. Maria Ihunis, tigara po ni Santissima. Kaya bari, check natin mga K5 sa ato siling Pag-asa Iloilo. Check natin ang latest weather report. Kamusta ang paningkay-singkay ni ni Bagyong Mirasol. Kalsang bago pagid nga LPA nga makita subong nga mga tiniyon. Diri sa within the Philippine Area of Responsibility. Check natin sa ato siling Pag-asa Iloilo. Kung natin karon si Engineer Charlie Depra. Engineer Charlie Depra sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Yes, sir. May gabi sa tayo sa kalapati sa P5 News FM. Yari pinakahuli kalakas sa panahon. Ako na Tropical Cyclone Bulletin number 1 karon nga adlaw, Setyembre 16, 2025. Low pressure area na silangan sa Quezon, develop na ini into tropical depression at gitagan sa local name nga Mirasol. Alas 4 kayo na sa hapon, no, din sa taran ng sentro ng tropical depression, nga si Mirasol, ginapulubat base sa taran ng available data. Yara sa 210 kilometro na sidlangan namin ang sidlangan sang Infanta, Quezon. Samtang sa naman ka-low pressure area, ginapulubat ban base sa taran ng available data, yara sa 660 kilometro, nakatong sa Calapan City, Oriental, Mindoro. Southwest mo sa naman nag-apekto sa bahay sang Palawan, o western section sa Visayas, kag Mindanao. Bago sining sistema, ang western Visayas, padayon maka-experience sa mga magalumang niya kalagitan. Expect natin may mga scattered o mga laptop mga pagulan. Pagpagilat pa nag-galasin ng southwest monsoon. Mahina itong makasarangan niya angin, magaling na bagatan na katungdan, panabagat na, magadalas ang makanay itong makasarangan niya pagbalod sa karagatan. Ang tanda sa atong temperatura, nasa 25 to 29 degrees centigrado, adlaw tunod alas 5:50 kayo na sa hapon, magabutlak alas 5:30 may bibuwas sa aga. Kaya mga pinakauling na sa panahon, ikan direct sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. Engineer Charlie Depra, sir? Yes, sir. Mangkot kita no sa pinakamatagid parte sa sining tropical depression nga si Mirasol. Makita ini siya sa may area sang Infanta, Quezon and ang iya sining kabaskugon no kag kun imo malan sa ato sining una nga pamangkot may tsansa bala ini nga maglandfall diri sa aton sa may pila ka part sang pungsod Pilipinas, Engineer Charlie Depra, sir? Yes, base sa sining forecast track kung ano pagasunod, sir, possible ini magalandfall sa bahin sang Isabela o na northern portion sang Aurora buwas sa Cagayan, sir. I see. Samtang ini siyang nagamat-amat palapit diri kag may chance nga maglandfall no sa may area sang Isabela, may posibilidad bala nga magabaskog pag ini nga sining puwersa ilabi na gid ang iyang gustiness no. Kag ang movement niya, anong movement niya ni madasik o kung mahinay, Engineer Charlie Depra, sir? Yes, base sa karon nga intensity may maximum sustained wind nasa 55 km per hour, gustiness niya nasa 70 km per hour. Then movement niya sa karon nasa northwestward nasa 25 km per hour, medyo madasig-dasig
kag base man sa iyang forecast paglagpas na ini sa may Luzon, isa ini ka tropical storm category. Tropical storm no sa may ang kabaskugon niya nga 55 kilometers per hour kag ang iya sining kalapawron gali no, ang iya sining puwersa nga 70 kilometers per hour. May tsansa nga magabaskog pag ini kag mangin isa ka super typhoon, Engineer Charlie De Praser. Sa base sa forecast sa nakita naton manubo ang chance sa mag-develop ini into tropical super typhoon category apay nakaka nga kategorya na sa tropical storm category. Okay. Diri sa aton nya sa Western Visayas daway naman tsansa nga malabot pa kita diri kundi ang pag-ulan-ulan diri subong sa aton tuga ini sang southwest monsoon. Yes, southwest monsoon nagapaulan diri sa aton na particular na sa siyudad sang Iloilo. Mga lapta-lapta kung scattered nga mga pagulan. Okay. Kaya for example no, mga pila ka adlaw nga may posibilidad nga magapabilin ini diri sa aton sa pungsod ang ining tropical depression ni si Mirasol. Kag ining nakita na maliwat nga dito sa may area sang Oriental Mindoro nga isa ka low pressure area, may tsansa bala ini nga mag-develop liwat sa isa ka bagyo. Yes, unahan natin ang isa ka LPA sa may Kalapan, Oriental Mindoro. Ang likely man, ang manubo sa mag-develop ini tropical depression. Kaya ini naman nga bagyo, possible ini ang pagsunod ang tracking na pagkastap niya. Possible naman makakuha ini sa may sa hapon na konti. Mga ano nga mga inadlaw ni engineer nga magagwa diri sa aton sa Pilipinas sa inyo sini nga pagbulubanta ining bagyo nga si Mirasol. Webes sir sa hapon. Webes. Okay. With that, Engineer Charlie De Praser, salamat kay sa information kag mayong gabi. Welcome mayong gabi sa liwan. K5 News FM Hampion Report. Mga ka-K5, Engineer Charlie De Praser ang Pag-asa Iloilo sa latest nga weather report may kangtaran sa sining bagyo nga si Mirasol. Nga ara karon nagahulag-hulag sa area sang northeast of Infanta, Quezon. Nga sa diin ini siya ang may tendency no nga may posibilidad mag-landfall buwas nga adlaw karon sa gabi sa may area sang Isabela no, pero diri sa aton ang ining pagbulubagyo diri or ang ining pagulan-ulan pagbulubo sa ulan diri sa aton sa Iloilo diri sa syudad kag sa bilog nga area sang Western Visayas Panay ini bangod sang tugas sang southwest monsoon mga ka-K5 dala sang tropical depression nga si Mirasol. Ay ara man nga low pressure yang nakita dito sa may area sa 670 kilometers west of Calapan City, Oriental Mindoro. Mga ka-K5, kita ini kagainan si Plata naman sa area sang sadtong mga alas 2 kay nasang hapon. Kag ti way pa man sang tsansa, ginalantaw nga mangin isa ini kabagyo mga ka-K5. Ang ato sini nga bulubanta, andam na kita. Kag ginapangamuyo ta nga kabay sa September 21 hindi magbubo tudo-tudo ulan kag magbagyo. Kaya ang September 21 mga ka-K5 makuangig ko no. Mati ko K5 Andre. Mapautwas ko nung aton nga mga pumuluyo sang ilang nga sentimento sang sobra-sobra mga ka-K5 nga pagpangawat sang kwarta sa kaban sang gobyerno. Pirte ka daw matyagan ko daw akig-akig na aton nga mga pumuluyo pati mga kaparian ta subong K5 Andre. Ang nagakwana pangayo na sang bulig nga kaparian gahingyo na sa publiko nga maupod sa sining pagkahiwaton mga K5 nga protest rally sa panabuton nga September 21 dala ini sang ika-53 anyos nga deklarasyon mga ka-K5 sang martial law nga ginhimo ini sang tatay sa nagapungko naton nga presidente subong tatay mo na nagdeklarar sang sang martial law sang September 21, 1972. Mga ka-K5, ika-53 anyos ni nga deklarasyon o pagkumemorar sang deklarasyon sang martial law. Mga ka-K5, laban-laban kung wala gin palubong ni Tatay Digong ang lawas sang tatay ni Presidente Marcos. Subong laban-laban, kadtuan pa na sa mga pumuluyo kag pungkuyon to. Bangod mga ka-K5 sang sa sining pagdeklarar sang martial law nga sa dinggin paidalom sa junta direktiba sang militar. Mga ka-K5 ang tanan-tanan
nga mga pagbuot sang panggobyerno sang ato sila nga pungsod during the time din pailalom sa junta militar. Hindi ka sa to makakumod-kumod sa gobyerno. Kay kung mabatian ka lang nagakumod ka sa gobyerno, laban-laban ikaw ang pagkakastigohon o hindi gani pagadakpon kay sulod sa prisuan. Kagiliupot sa prisuan, hindi ka pwede makamarcha sa tunga sandalan during the time. Isubong mga ka-K5, September 21, ang ginatawag nila nga Trillion March. Mga ka-K5, amo na nga to sining daw halos sa nationwide nga pagahiwaton mga K5 nga pag marcha sa tunga sang dalan sang publiko. Kaginapatian nga mga nagsignify diri mga K5 daw halos linibo-libo ka mga tao ang nagsignify nga magaupod sa sining March rally sang ato sining mga pumuloyo sa hining gintawag nila nga Trillion Peso March. Mga ka-K5 kon Trillion Peso March. Marcha sa Trillion Peso. Grabe ni. Tadya ni. Mga ka-K5. So, iplasta na to na karon diri sa ato sining pagpangalagad. Sa ato sining pagpangalagad sa K5 Night Watch. Samtang sa iban paginaton nga mga balita kag informasyon, mga ka-K5, karon dugay i-check naton ang sitwasyon sang ato sining nga syudad kay perting ulan. Dugay-dugay rato nato na karon mga ka-K5. Nagkuhaon nato ng situation report gikan sa patrol ka-K5 Kim Kaluyo sa sitwasyon sa palibot sang syudad. Prober sina diri kita na sa aton karon nga mga headline. Sa mga headlines mga ka-K5, traffic, lady traffic enforcer. Kon lady traffic aid. Gindakop sa giniwat nga trim entrapment operation. Nga nagapangilkil. Masobra 29,000 ang nakuha sa biktima. Ang biktima ya estudyante pa. Abi ko na mga hangkilan diri nga mga traffic enforcer, mga lalaki lang. Masobra pa kahangkilan nga kilkil ning babae nga traffic enforcer sa Lapaso. Dugay-dugay na nga ginareklamo sa aton nga mga pumuluyo dira. Ang sobra-sobra nga pangilkil ya, mga ka-K5. Pero sang kagayna sang hapon, natigayon ang entrapment operation sang aton nga makatapos sang kapulisan sang police precinct number 2 or ang Lapas Police Station mga ka-K5 nga sa din nadakpan ning isa ka lady traffic aid nga nagpangilkil. Ang ginakilkilan niya kay 5 Andre, isa pa ka estudyante. Kaya ang estudyante nga ini, so no, sa report daw nagliko kuno sa inang no U-turn nga area. So bangod sini sang pagliko sang sining biktima nga estudyante, iyan ni mga ka-K5 nga gindakop. Di pagdakop, ginambalan, ginistoryahan, siningat istoryahan talang ni Abe. Nga para nga hindi ka mafailan kaso kay estudyante ka pa. Nga tagi lang ko siningat 500 pesos. Di hinatagan mo sa estudyante kay man ngati kung estudyante ka kay 500. Mas nami giman nga way ka record, hindi bla? Kinanglanon mo ina mo nga dapat way kasang bad record. Wala ka sang ginahimo mga ka-K5 nga pagpasaway o kunano nga record sa aton sini nga gobyerno. Bangod kay estudyante palang mga ka-K5. Kung na nagpasugot man ang estudyante nga maghatag sang 500 para nga hindi lang sa sang pagpasakaan sang kaso kay 500. Karon sa masunod naman nga mga inadlaw kay man mga nagkuhaan niya sang cellphone number, nagkuha niya sang contact number kay 500. Inubra ya naman kakwan ka mensahe. Nga sila niya, gain naman kung niliwat siya niya mo niya kwartaw niya, kung hindi mo nipaghatag siya niya, i-file kong kaso niya, rin na nahimo na ding affidavit kontra si mo. Pero tingin niya katunto, klase ka pagkababae. Ambot na nung abusarya sining, ang damo-damo, kinanglano niya adlaw-adlaw kwarta. Basi ibla kung gapang lalaki ning buwisit niya gani. O hindi gani, basi ibla kung may mga ginasagod-sagod siya na nung sistema ni. Tuntong klase kalidi traffic aid mo. Babae pa naman ang yun ipatula niya. Mga ka-K5, K500. Karon hasta nga sang ulihi, halos kada bulan-bulan, abi mo kung paano kung susano sa nagsugod kay 500 nga nagpangilkel? Marso! Sa bulan sang Marso 2025, March,
April, May, June, July, August, September, 6 ka bulan nga pangurakot sang yun ipatula niya. Ang iyang ginkurakot, nagalabot mga ka-K5 sa 29,625 ang iya nga nakuha ang kwarta. Makon mo gilang na. Kung pa matyaga mo sa tunto, yan ang pinatago to sa sining ining biktima. Sa sining isa ka estudyante, mga ka-K5. At siyempre estudyante, hadlukan man mo kay nga failan sa gani kuno kaso kung di sa maghatag. Ginahambala niya permi estudyante, sinyari na niya preparado na di sila niyang imo nga kwan. Sila niya na preparado na di sila niyang amon nga inang affidavit nga inog-file ang kaso kontra sa imo sa traffic violation nga ginimo mo. Yung estudyante, perting kulba man nga, estudyante gani. Nakulbaan nga makaangkon sang kaso mga ka-K5. Tinakita siguro kag nakita niya nga mo nga doon nakulbaan ng estudyante, gin-take advantage sang yun ipatula niya. Tunto nga klase ka babae. Namin ipa doon sa mga kontraktor itong ilumsan sa sa flood control project nga nga inang ghost. Mga ka-K5. So karon pag sangulihi, hindi na siguro kagwantang estudyante mga ka-K5 sa ginhimo sining dungol nga klase ka traffic enforcer nga ini mga ka-K5. Araw muna sa tsuray lang tawblan araw baong buwisit budo ka na. Kagamay-gamay pagkaklase sa babae property ka diskartidor ang yun di patulan. Nga nagpulo panago ka na huya ka! Sok-sok sa sang iyakwan sang bayo kag kwanto paano pang trutaklob sa sang iyang itsura para manago ang yun di patula niya. Isit nga klase, init giniulo ko sa mga klase sa mga taong kasubong sini K500 man nga hungod sa buot nga klase sang pagpangilkil niya. Hungod sa buot nga klase sa pagpangawak. Hindi ini iya mga ka-K5 nga siling nga natabuan lang hungod sa buot sa malipot nga sigulanon diskartidor gayang marunggis. Ang mga ka-K5 kinatolerate ni sa gobyerno ta sa syudad sa Iloilo. Kung wala ni pag-imoon, kung wala ni pag-intrap sa ngaton nga makatapos ang kapulisan, why naman nahuluhambal ni si Kwan? Ang mga taga-traffic naton nila binigit si Mr. Sino ganinang taga-titim una Garbanzos. Subong kay nadakpan ni kagin intrap sa aton nga mga pulis. Di pagwasa sa statement niya nga siling niya amo ni siya siling niya ang lapnagon namon nga pamagi agod sa pag-cleaning o kon pag-cleansing ang pag-tinlo sang mga miyembro sa traffic enforcer nga mga kwan nga mga inang kilkil. Makon mo na. Halin sang Marso nga pangilkil hasta sa bulan sa September kagina sang hapon ng katapusan. Nga ginhimo ang entrapment operation mga ka-K5 nga nakuha sa iya ginisip-isip ang tanan-tanan nga ginhatag sa estudyante sa iya mga ka-K5 sa iya nga pagpangilkil kag pagpamahog. Ginapahog yung estudyante para nga makapangilkil siya. Nagalabot sa 29,625 pesos ang nakuha sang tunto niya. Galing ko sa bagay. Goro sulod sa pinsar sang buwisit nga traffic enforcer ni K500. Yaga pangawat gani sila nga congressman, senador, mga kontraktor, ako pa. Araw magkamutin nyo. Siya nga akon gani 29,000 na ila gani 1 trillion. Maria Yunis, tigara po sa tisima. Basta mo rin sa utok, yung like K500, no? Yun, na niya, congressman ganito, binilyon-bilyon, senador bilyon. Akon ganito siya, 29,000 lang. Maria Yunis, tigara po ni Santisima nga klase, mga ka-K5. So gani standby ka mo kay Plasta tara karon diri sa ato sila nga pagpangalagad ang style ya. Ya mo na sila nga anya gailang ko siya sa kwarta niya kay para nga hindi ni ma-file ang kaso niya kay ari no na imo nga affidavit diyo nagplasta na ni. Inugkuan na namon ni nagpasakan na namon ni sa korte. Tunto klase ka babae no la to abay tsura ya daw. Daw kuribod mo lang gani ning yun patuloy purti ka marunggis no. Marunggis pa sa kay Diskaya.
Hindi ka marunggis si klase ka babae ning ng traffic enforcer ni. May mga nakuha na kita nga mga feedback ka mga balita nga dugay-dugay na nga mo ni per nga damo-damo sa mga nagareklamo dira. Sang ubray nga pagpangilkil dira mga kakipab sa sininga lugar. Nga may mga pangdakop da siya ginahimo ya pulo panago. Siya mo ning style nila per may manago sila hindi nila pagsawayon ang mga traffic enforcer ang mga kwan. Ang mga traffic violators hindi nila pagsawayon may ara nga iban abi nga inang hindi ba nakatulto sa lagyan niya, so may U-turn sa kaya biya pwede, gali ka hindi, gali. Abot to sa may punta sa unahan to, ara na sa dayon. Baloy ka niya mauti, may kwan ka, may violation ka, hindi na pwede ka traffic, ka U-turn. Danyara, o may kwan daw, may signboard, hindi pwede ka U-turn, no? Pero ang signboard na kay 500, natago na. Tago ang signboard, tapos nang ara masabla, pero daw hindi masyado makita, bla. Mga diskartidor, gina mga buwisit nila mo. Karon, amo nang style nila pagkatapos, grakiton kadayon. Nung dumaan to mga taga nagreklamo, to nga taga Cagayan de Oro, at taga din ganito, daw taga Mindoro to. Nga tracking ang dalaya di sa masulod sang syudad. Gipangayuan sa 500, pagabot sa unahan to 500, pagabot sa unahan to 500, tanan nga mga traffic enforcer nga agyan niya, puro may 500. Ano sa nguli nagreklamo na kay ang iya nga gusto nga madalaya iya nga kuan mong madalaya nga lisensya bla magpauli. Kay hindi gani taga diri pangayaw. Ikaron ko kwaon lisensya karon ano niya pagbalik ni pagkuha hindi bla. Kuni hatag lang sa kwarta. Tos nagreklamo to. Mga ka-K5 kay nga agin racket sa mga tunto ng mga traffic enforcer. Kataw ganay pa na K500. Niya parts niya may galaban niya rin din niya kakwa ko din sa niya 500 niya parahin na sa unahan niya para makaraket ka manda. Mga tunto gidya. Mga ka-K5. Karon anong natabo? Dari sa entrapment operation dakop ti ambot nanong sabat niya puro panago pang yun patula nyo. Huya sa gali no, huya sa K500 no. Nahuya ang wala huya sa yun patula yo. Nahuya ang wala huya. Anay ka dakpan na huya-huya na sa. Tawa ko no katunto klase ka klase ka traffic enforcer ni. Mga ka-K5, may nag-chat diri kay 500, may nag-comment. Nyam bala si Mayor base kung kwan katuon niya to na yung pamilya base kung kwan bala to kung inang ano gani panaw sila ano ganitong term base kung trauma. Ay katuon niya na itong pamilya sa traffic enforcer base bala kung na trauma naman to. Dapat buligan gito ni Mayor ay isa ang pamilya sa traffic enforcer base na trauma bala sa entrapment operation. 500. Kasi base na trauma to kay Mayor. Ay pamasyarian na itong pamilya sa traffic enforcer ni nga ng kuano nga nagilkilo. Base na trauma pamilya yato sus Maria Hunis ti grapon sa tis makaluluoy man. Estudyante pa ba idaya kay why na hindi na matruma estudyante kayang-kaya na sa estudyante. Ang pamilya sang nangilkel nga traffic enforcer mo tong katuwi kay base na trauma to. Ay. Ay kalain. Temprano pa ka mo nagpinaugtas karon kay Mayor Kron. Kasi ay blood down cross Mayor Kron ma. Ang balo niya naman ka na karon nga I am a economics graduate. You know that is purely politics. Ay kalain. Sa blood doon ka mo da. Ako ni Bla pa bati-bati mo man kung komentaryo gid man dia. Kuan lang. Pulo pa si flat lang niya kay 500 no. Mga ka-K5. Ang mga balita ngayon na batayan ng builog na iradulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX 500 kag may TC. Imna nyo adlaw-adlaw para madula ang trauma nyo. Para madula ang trauma sa mga kawatan, sa mga pagapangilkel, sa mga hold-upper. Inom Klinika DTX 500 kag may TC. Mayor, para madula ang trauma, may guro bakal ka may TC kag DTX 500. Amo na ipanghatag mo sa mga pamilya, sa mga hold-upper kag sa mga gapangilkel.
Para madula dayon ang kuan ng truma. Hindi Joke lang Mga ka-K5, seriously speaking, ang Clinica DTX 500 kag Mighty C, amo ni siyang power combination sang klinika de alternatibo kontra sa mga nakalain nga mga balatian nga ginabatsyag naton mga ka-K5. Kaya ang Clinica DTX 500 isa ini ka ginatawag naton nga superior antioxidant. Bangod nga ini siyang may ara nga ingrediente nga ang palaya leaves, no? Mga ka-K5 with the sugar cane extract. Lunsay mga pinakamapait nga porsyon nga amo gali ni ang may nakita nga dihamak nga puwerte ka bastante kag puwerte ka kusog nga antioxidant mga ka-K5 kontra sa mga infeksyon kag mga free radicals nga nagasulod sa aton nga lawas. Plus pagid sang Mighty C, di alkaline nga vitamin C nga immune system booster nga nagabulig para sa pagpabakod sa aton nga immune system kag nagapanami kag nagapahami sa aton nga supat. Amo na ang power combination sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Mga ka-K5, amo na nga kung kita mag-inom sini, sigurado layo kita sa hypertension, layo kita sa high blood, layo kita sa diabetes, layo kita sa cervical cancer, layo kita sa prostate cancer, layo kita sa breast cancer, layo kita sa colon cancer, layo kita sa sarcoma cancer, layo kita sa tanan-tanan nga mga cancer. Tungod kay ang Klinika DTX 500, puno ini sang anti-carcinogenic properties. Agud nga mapunggan ang pagtubo sang mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE o kundi sugar cane extract. Mga ka-K5 sa DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Ang Mighty C naman isa ka alkaline vitamin C nga kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities naton agod nga patyo naguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man nga mag-mutate kag mangin kansero. Tano pang inahulat yo? Hindi na pagulata pa nga magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas ta proteksyonan ng aton kaugalingon. Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Alas 8:11. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Klinika D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Klinika D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Klinika Vitamin D3 with Coccus nocifera. Pirmi kang luya pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C protektado ka pirmi. Mighty C vitamin C para pirmi malipayon inom og Mighty C. Pag Mighty C mo, pag Mighty C mo, pag Mighty C mo, pag Mighty C mo. Tungod ang Mighty C alkaline vitamin C mong lawas apti pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C protektado ka pirmi. Mighty C vitamin C para pirmi malipayon. Tungod ang Mighty C alkaline vitamin C mong lawas apti pirmi dili
protektado kang pirmi. May TC, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may TC. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow, may puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM.
Ini si K5 Ray Espeja Umalay. Halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan. Ang kampyon nga istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental. Alam sa kampyon nga estasyon. K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga istasyon. K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon. K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon nga istasyon. K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon nga istasyon. K5 News FM. Sa Calibo, para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon nga istasyon. K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan. News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga naton nga oras karon nakalabo ni kita sa 20 minutos na ang nakaligar sa alas 8. Kada sigsang aton nga mga inuras sa mga ka-K5 no, perte, ha? Dahil kita sa iban pa nga mga balita, prober naton check karon ang aton sini nga patrol sa situational report kay perting buulan subong nga gabi. Hindi naman nga mga portion sa syudad ta mga nagkarabahaan naman. Mga ka-K5 no. Antes na no, sa ilo kita sa iban pa naton nga mga balita kay informasyon pila naton ka mga headlines diri sa ato sini nga pangaragan. Sa iban pa naton nga mga headlines may isa ka Iloy nga ginreklamo sang iyang maestra nagpangguramo sa may banwa sang Pavia. Ang sabat naman sang Iloy ginpablater ni sang maestra mong no, ginpa-record ni kay ginpablater sa Pavia Police Station sang isa ka manunudlo ngang manunudlo gani di tigulang na do senior citizen na gani kuno mong na ka K5 na ginguramo sang sining Iloy. Suno naman niya sa bersyon sang Iloy nga una sa kuno nga gintampa kag ginsinggitan sang maestra. Amo ni rason kun nga ginguramos niya kay suno sa iya nga dalay pagani kunong bata niya nga edad daw isak tuig nga ginakugos niya. Antes ni sila nga duha nga magkonfrontahanay sa sulod sa eskwelahan kay iya sini ginapamangkot kun nga ako nga do ginabuli permi iya sini nga bata. Kay ako nga bata permi ginabuli. So may mga pagpathaganay ini ang duha nga ini mga ka-K5. So aligasyon niya sang maestra nga ini siyang ginguramo sa sini nga Iloy. Ang sabat naman sa Iloy nga una kuno sa nga gintampa kag singgitan sang maestra. Kung nga ginguramo siya ang ining maestra pero hinay malakuduguramo siya. Ang bal sa Iloy. In-refer ini sa barangay mga ka-K5 sang pulis. Ilan sa pulis dito kamo sitol sa barangay sa barangay para nga masitol kamo to. Mga ka-K5. So ang isa lang isa pinakarason dire nga ang bata mga ka-K5 suno sa Iloy nga ginabuli kuno sa eskwelahan ang bata niya. Pagabot kuno sa tiyempo sang iya sining klase sang sining maestra wala ka sulod ang bata. Kay ginapabayan nga may mga nagabuli kay ginapamangkot ko sino kuno mga classmates to nga nagabuli sa iya. Ambot ko nano ang matabo sini. Mga ka-K5 no kay manti ang maestra iya nagreklamo nga ginaguramo siya sang sining Iloy sa sulod mismo sa eskwelahan samtang sitol ang ini nga mga bagay nga ginareklamo. Ang hambal ko no sa maestra niya ti sinya ang imo nga bata siling niya sila sa maestra niya ang imo nga bata ka reklamo ka nga ginabuli ti ginapatawag ka man way ka magakadto di. Tapos ang bata mo pirmi la may kontra diri siya sa eskwelahan
Ate, amo na akong nga ang ginapatawag ikaw tiway ka magakadto di anay karon kasi mulihi kuno nga daw nagdugay naginitay ti nagsinggitanay ti laban-laban may tani ko may nakabidyo to no parang balanta ko sino gina matutuod nga nagasugid bla kaya ang maestra to yan nagkuhan ang maestra daw tigulang na ganin ning maestra mo natumba ining maestra mga kaki-5 so muning rason na nagreklamo ini sa aton nga pulis bangod kay ang maestra na tumba sang ginguramo sinising Iloy teng Iloy ti bataon pa ang maestra ya medyo may edad-edad na kaya tara karon diri sa ato sini nga pagpangalagad samtang sa iban pagnaton nga mga balita iban pa nga mga headlines diri sa ato sini nga pagpangalagad si Monsignor Militon Oso mga kaki-5 ginahaylo yang publiko nga mag-upod sa rally kontra sa korupsyon sa gobyerno ini ang may kangtanan sa paghiwaton nga protesta sa palaboton nga September 21 ining ginahingadlan mga kaki-5 nga trillion piso march ang marcha mga kaki-5 sa mga pumuloyo bangod sang trilyon peso nga kwarta nga halin sa kaban sa gobyerno nga wala na puslan sa mga pumuloyo kundi ang nakapulos amo ang mga politiko kag ang mga kontraktor. Sila lang yan nagmanggaranon, sila yan nagmilyonaryo, sila nagbilyonaryo. Kita nyo bakal sila sang salakyan nga ahaw-ahaw lang gid nga ang payong bili yung mga kakif, ang payong lang gid ang idol niya. Pero ang salakyan ginbakal nga may payong nga nagabalor sa 42 milyones. Aton niya kay 500 mapatay kita sa kalibutan, hindi kita kakita sa ginatawag nga 42 milyones. Hindi bla? Dan tawa bla, pila kalawig, pila katuig nga ton obra. Pila ang yearly naton. Butang tabing yearly naton, 1 pa ka milyon ang tuig. Ang tinuig naton, tiyamakon mo na. Nakalabot kayhan 42 milyones. Nga kaki-5, sali sa imo nga pag-ubra di, subong edad ko 53. Nakalabot pa kayhan 42 milyones. Hasta nga mapatay ko kay 500. Maria Ihunis. Ang ilay ginabakal ang ilay asang payong. Nga 42 milyones ang bili. Mga kaki-5. So ato na karon nga pag-istoryahan kay Manti, lapit na lang. Pitsa 16 na kita subong. Domingo na inang adlaw mga kaki-5 ang pitsa 21 sang September sa diin magalanog ning bilog nga halos sa bilog nga Pilipinas. May posibilidad nga makita kung ano kadamo ang tao nga magahimo sang sining protesta, hublag protesta sa bilog nga Pilipinas mga kaki-5. Angot sini sang inang ginbutangan title nga trillion peso march mga kaki-5. Marcha sa mga pumuloyo may kangtanan sa sining maanomalya nga flood control projects. Hindi lang kay flood control projects, damo pa diri sa Iloilo, damo di sa mga projects nga mga bisan sa flyover pa lang daan diyo. Sa Ungka flyover kag sa Aganan flyover lang tawa nyo bla. Okay 500 hindi bla. Ara kilala kitang-kita ina mga kaki-5 nga puwerte nga anomalya. Naanad sila abi nga sang una may mga anomalya, waay man abi kuan mong waay man sang resulta nga mga nagpanabat dire kay 500. Te ilang tawa nyo ining anomalya, ining may kangtanan sa sining trillion peso march na ang trillion peso mga kaki-5 nga flood control projects. Amo lang ni ang aton nga nasentruhan. Pero sa pagkamatuod lang, mas madamo pagid nga mga anomalya humalin pa sang una hasta subong. Diri sa Iloilo City kay 500, damo kita sang mga anomalya diri nga way gani way man gani makapanabat ang mga nagimo sini. Lantawan nyo, dumduman nyo tong Pavia Housing Project. Nalimunaw lang tong Pavia Housing Project. Tuwing balay ko sino ang dapat manabatsad to. Pati kamo nga may nanabatsad to. Wala mga kaki-5. Pila to ang gingasto.
During the time, mga 1990s, mga K5, 180 million. Tidako-dako na nasanguna. Subong gamay kay dako katama na gid subong ang kwartam. Makon mo trilyon-trilyon na ning ginistoryahan tani subong sa may aton sa may Pilipinas. Ang mga iban nga mga ining flyover. Kita nyo na mga K5. Arang sa aganan nga flyover lang tawa nyo bla. Until now mga K5, wala ini mapuslan. Mayo pagani ding ungka kay halos adlaw-adlaw ginakutibaw sang mga katapos ang media. Pero pabiya to hasta subong ngayon. Ano pagid? Damo pagid mga K5. Hindi lang kay flood control projects, no? So gani amo ning aton nga paabuton. Kag ibaloon kung ano kay damo-damo na subok sa mga nagsignify. Daw linibo na mga nagsignify nga magaupod sa sining rally nga ini mga K5. Samtang sa ibang panaton nga mga balita kay informasyon sa ibang panaton nga mga headlines di sa ato sining pangalagad mga K5 sa mga balita nasyonal, bank account sang mga contractors nga involved sa flood control projects gin-freeze. Bot siringon hindi mahulag subong. Ate mayo man. Kag nami pag sinihemo pag ni K5 Andre ang balita ang mga bank account sang mga kontraktor nga involved sa flood control projects K5 Andre gin-konpiskar sang gobyerno kag ginhatag sa mga pigado. Pow! Amo ni nga headlines purti ka namin nami. Oy, hindi wala K5 Andre. Pero hindi ang mga pigado nga mga adik. Kay base balakon paghatag mo sa mga pigado, ang mga pigado ngani mga adiktos mabalay bakal na siya boay nga sa kalilintukin gid. Dapat si saon ginanay ko sinong ginahatagan nga mga pigado. Kay kung mabalaan gani nga ginhatag nga kwarta sang mga kontraktor ginbakal sang syabo. Ang ginhatagan nga nagbakal sang syabo ihulog kag lumsan sa flood control projects. Ay daw tapos sinatuan sini yun di patula nga ni. Hatagan mo kwarta mga pigado isyabo man. Hindi ani isyabo ipanahor. Hindi kita makadto sini man. Ano pa kung kaisang balon nimo mga politiko nga nakawatan kamo, sabtod kamo sa mga politiko nga hindi ka pangawat man lang kami kay ginahatag manamon sa inyo kay kadabot eleksyon nga pangayo magkamukwarta. Ay dapuga. Daway tapos sinatuan sini magamo sini mga K5. So amo ning kwan amo ni ang latest nga balita nga ang mga bank account kuno sang pila ka mga contractors mga K5 nga involved sa flood control projects gin-freeze ang ilang mga bank account. Gali ko ring akon pakilala K5 Andre mo niyo. Yeah. Ang bank account na nila na kuan lang mana ng ginagamit nila para sa mga issuean sa mga cheque. Issue sa mga cheque K5 Andre. Pero sa pagamatuod lang ila kwarta niya ara niya sa tabungos nila to sila balay. Ay laban-laban siya may ara na sila yang kwan nga vault sa ila nga balay to dito natago ila kwarta ya. Masarangan na ihan sa mga bangko nga magtago sa kwarta nga binilyon-bilyon kay 500. Di ba? Binilyon-bilyon nga kwarta isulod mo sa bangko di mga Jess. Laban-laban. Sa mga cheque siguro, ginatawag naton nga mga transaksyon sa cheque nga gina-issue nila, may balayran sila dati, gina-checkehan lang nila kay mati budlay magsagid dala ka cash. Muna siguro na pamutang las bangko. Pero ang kwarta gidya nga dako-dako ara ya sa ilang nga mga buon-buon. Laban-laban may mga tabungos na sila balay. Pero sa kilala ko diri sa syudad sa Iloilo nga sang nagligad nga Bagbagyo Frank Black 500. Pag Bagyo Frank kunin na baha ang bilog nga syudad sa Iloilo. Galutaw ko nung kwarta ni migo mo. Ay kwarta sa dalong sang basement nila, may basement sila. Galulutaw ko nung kwarta kay 500 mo tapos
Ginlabhan lang natudo kay ginpanghalay. Ang kilala ko munang nagpanugid nga pertek na mo damo kwartaya ti subong mati ko. Di pa bandring kwartaya kuno dito na maginatago kuno sa may anilaw. Sino nang ginabuot siya siningon na kay way magani ko kilala. Araw-araw ka man timo taga syudad ka, tapos may balay ka timo sa anilaw. Sino nang ginatumod nyo man, way ko akong balo sinaha. Basi mangkot ka mo sa ako, di wa, takong kamaan ko sino ka rin ginakaon, migo ko rin gadaan, dungol ni mo. Isang tuod nga iyang obra ni panggama lang kawayan, pero damo na balaan ng tuntong. Istoryahan tara kero maka-K5 diri sa ato sini nga pangaragan. Samtang sa iban paginaton nga mga balita, dugang nga mga balita nasyonal. Pamunuan sang kamara mga ka-K5, pamunuan sang kamara mga ka-K5, may report kang informasyon nga daw madayon na kuno ang pag-ilis ang ilang speaker sa buwas nga adlaw. Yari ang breaking news mga ka-K5 halin sa Metro Manila. Nakabutang diri sa breaking news mga ka-K5. Pagpalit ng liderato ng kamara, tuloy na bukas sa pagbubukas ng sesyon. Ari sa dyan malakas ang ugong na ang papalit bilang House Speaker ay si Deputy Speaker Faustino Bodje D ng 6th District ng Isabela. Daw siya kuno kay 500. Tapos, una nang lumutang ang pangalan ni na Ronaldo Puno ng 1st District ng Antipolo, Vincent Franco Duke Frasco ng 5th District ng Cebu, Tabi Tiangco ng Navotas at Alfredo Albi Benitez ng Bacolod para sa posisyon mga ka-K5. So muning mga report informasyon, pero pinakamatunog na nagagwa ng informasyon mga ka-K5 base diri sa breaking news nga nakuha naton sa DCR8 mga ka-K5 nga ini ang gin-report nga ang mabulos kuno sa kay speaker inang Speaker Martin Romualdez amo si Deputy Speaker Faustino Bodje D sang 6th District sang Isabela. Amo ng mga naguguluwa ng mga balita maka-K5 o pwerte sa dyan manin. Lantawon naton kung bala matuod ini ang informasyon na nagaguluwa ng balita nga ang ining ugong-ugong kung mga nagaguluwa ng mga informasyon mga ka-K5 ang gin-report sa hiwat buwas nga adlaw sang pagbukas sang sesyon sang Kongreso. Ang report kay informasyon nga pagabuslan na si Speaker Martin Romualdez mga ka-K5 kag ini ang pagabuslan mga ka-K5 sang iyang Deputy Speaker nga ining si Faustino Bodje D. Ang iyang Deputy Speaker sang 6th District sang Isabela mga ka-K5. Daw mati ko dito pamalanfol ang bagyo sa Buasto. Hindi ba kay 500? Dito sa Isabela matira ang bagyo, no? Hindi ba ang bagyo Mirasol? Samtang gatira tong bagyo Mirasol, mas speaker yang taga 6th District nga si Kuano, si Bodje D. Taon ta kung tuod ng mga nagagulang informasyon kay ini nga mga breaking news nagwa ini sa mga dalagko nga mga network dito sa Metro Manila. Ilabi na gid ang DCRH mga ka-K5. Sa balita sa ato sini nga Radyo Bilyonaryo may mga nagaguluwa nga mga informasyon nga kasubong man sini kay 500. So ini mga ka-K5 ang breaking news nagtabo ini o nagwa ini mga 3 hours ago, no? Mga 3 palang ka oras ang nagligad sa mga ka-K5. Ubot silingon ang breaking news, nagsugod ini do mga notasubong alas 8, mga alas 5 kina, no? Mga ka-K5 to mga 3 hours. Nagwa ang ining breaking news may kangtan sa pag-ilis sa pamunuan sang speakership sa buwas nga adlaw. Natawon ta kung matuod
May mga nagahambal diri nga gusto nila kuno pa intrahon kay ipabuslon mga K5 si inang Congressman Sandro Marcos. Pero wala nagalusot siya ngalan ni Congressman Sandro Marcos. Pero sinuabi sinang gusto nga magamo naman tatay mo presidente pagkatapos mas speaker ka pa imo. Sobra-sobra ni kadalok-dalok. Mahal na mga pumuruyo nga daw hindi sakto. Pagkaisa mo gani ara na da, ginpahalin gani pagkaisa mo kayong pagkaisa mo daw. Sungak-sungak man. Anay karon. Ilisan bata pag ibutang. Mga K5 to kalyado maguro ni President Marcos. Ining si Boy GD. Ay kung hindi niya kalyado, mga deputy speaker blani. O hindi bla K5 Andre. Deputy speaker man, so may posibilidad ano matabo ma-resign gin man. O mahalin sa pagka-speaker si Martin Romualdez. Kaya ngambal ya ginapanginwala yaman yung mga pag-indicate sa iya sila nga pangalan, lamita sa pangalan niya may kang tanas sa mga maanomaliya mga K5. Mga maanomaliya nga transaksyon sa flood control projects nga sa diin diin ang iya sila nga pangalan. Gindalahig ang pangalan ni inang speaker Romualdez sakay Joang kay sakay Saldico. Hindi Black K500. Si Joang hasta subong daway gani kapatawag preskon, daway gid sa sabate anon tabo siya daw. Nagdiga to ay patay libot, ay patay pinasikat do pamatyagan ba do siyang tag-iya sa bilog nga Pilipinas. Matyagan ba do siyang tag-iya sa bilog nga Western Visayas kada may mga okasyon to ara siya. Subong do mo makita daway gani magpatawag preskon. May ara masangagin butang sa iya nga Facebook, ngagin butang ya da. Nga sabat ya mga K5 pero laing gid ya kung halis baba niya kabalo kamo. Ini mga sulat-sulat nga ini mga Facebook post nga ini. Pwede niya mahimo sa abogado mo, hindi Black K500. Lain yang abogado mo na naghimo pero kung lain gid kung ikaw gahambal. Ikaw ya imo gid bla personal nga gahambal kay nga tao mapati gid kung ikaw gahambal ya mo. Go silingon halingin sa gipusoon mo ginhambal mo nga pagpanginwala mo nga way ka sang amo ni mo to. Way ka sa kay laptanan. Pero mo na abi karon kay ginatudlo kay gito ya sang mga mag-asawa to nga mga nga mga diskayaw. Nga ikaw ang nagapangamot sa pagkolekta sang kwarta kay ginahatag mo sa kay Martin Romualdez kay sa kay Saldico. Kay ginapangayo nyo hindi lang kay 20% kundi 30% ginapangayo nyo. Sa mga dalok-dalok sinyo. Di namon da. Dapuga. Amo na guro nga nangita man guro idiya ni ining lady enforcer mga K5. Ning lady traffic enforcer nangita man guro idiya nga magpangilkil. Manaso sa pinsa nga pangilkil gantos Jojo. Na congressman na ginadamo pa kwarta na. Pangilkil ganito kita pa. Ay Maria Ihunis ti garapon ni Santissima mga klase ni hindi bla tuod Black K500 hindi bla. Iya gani pagil kay 2 milyon akon gani 29 lang. Ay dapuga nga klase ka pangabuhi ni ato sa Pilipinas. Kung pwede lang nga maliwat kag mahambal nga mangita lang ko sang nanay ko nga Amerikana kag tatay nga Amerikano. Kag hambalon nga bi dito lang ko iba. Isa ng nanay kay tatay ko may Pilipino dapat dito lang ko tinatani nila blagin bunag sa Amerika. Dili gani sa Japan. Kanami kanami ipanginwala ang Pilipinas. Kay numero 1 gid kakurakot ang Pilipinas. Amo ni kun nga wala ga sinso ang mga pangabuhi sa mga pumuluyo diri sa Pilipinas. Dako-dako ang problema sa poverty o kon kapigaduhon diri sa ato sa Pilipinas. Bangod sang puwerte ka dalok-dalok kag puwerte ka takaban kag puwerte ka kawatan. Sa sining aton nga mga ahensya sa gobyerno sa ato sining nga mga government offices. Mga government officers, mga public officials naton puwerte ka mga sungak-sungak, mga dalok-dalok, mga lampingasan. Tanan nga mga pero amo ni imo nga ihambal sa ila kay 500. Kasi wala lang ni sa ila ya. Mga damo ni sila guya mo. Ang guya nila ni kay 500 kuanon mo gutron mo ni isang labaha ini gani isang blade. Mga after 3 years pa na madugo. Amo na kadamo sa mga guya sa mga hindi patula nila. Amo na yung komentaryo ko, muli ka simple pang komentaryo ko do sa wala lang ni sa ila.
Base gani siguro mga kontraktor nga iba nga paminsar nga lingari naman yun, failan ta naman kaso ni Blas Kapulot. Nga ginabako yun naman tao. Inambalan niya man nga mga sindikato kitang mga kontraktor. Ay, Maria Ihunes na nun lang ni aton nga himuon sinima. K5, no? So, mo ni mga pila ka mga balita nga aton nga igaplasta diri sa ato sini nga pagpangalagad mga K5 standby ka mo. Aton nga pagpanumbalik kwaon naton ang sitwasyon sa palibot sang syudad lakip na mga balita kay impormasyon nagikan sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Ang mga balita nga inyo nabatan ng builog nang iradulong sa inyo sa kanwa sang klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist mga K5 sa mga kauturan naton nga mga ginasipon hilan at ubot rang kaso kagiban pa nga mga pamalatian mga K5 katulad sa mga viral and bacterial infections. Inom na kamo sa klinika D3 Bio. Kaya ang klinika D3 Bio mga K5 isa ini kako gikan ini siya isa ini siya kaka food supplement gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties ilabi na gid batok sa mga viruses katulad sang dengue kag iban pa nga mga virus. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ginahimo sang aton nga lawas into monoglyceride kag isa na diri nga tawag naton mga K5 nga monolaurin. Ang monolaurin, no, nga halin sa D3 Bio gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton sini nga palibot. Ginapanami sa D3 Bio pinaagi sa MCT kun medium chain triglycerides ang pag-absorpsyon sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas mga K5. Ang vitamin K isa niya siya ka-fat soluble vitamin na nagapugong sa sobrang nga bleeding o kung pagdugo kung ikaw ang ginadinggi na mga K5. Kaginapanami man sang D3 Bio ang absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agon madikaw ang lawas nato sa bleeding kung naimpiktar kita sang dengue mga K5. Gani aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamate. Try na naton nga mag-inom sang klinika D3 Bio the superfood supplement para layo kita sa dengue kag iban pa nga mga balatian, mga viral and bacterial infections mga K5. Kung gusto mo nga mag-ayo, mag-klinika D3 Bio. Alas 8:45. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinangalaki ng kape sa mo. Bisan ito muna ang away ka pa nakakaw sa agay, di magkakto si Putsan.
At syempre, magsang Mighty Seed. Sigot na. Tapor, 1, 2. Gabi ka mga tulog, may mga aso, ha? Hindi ko naman tulog, wala. 1, 2, 3, go. Ismail Balis na tonta. Ilog mo. Go. Ilog mo. Saan ang last mo nagluggo? Gabi. Lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, wala. Aba, nala. Oy, garap. Kinala mo akong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang jit-jit na yaman. Ready? Once more. Oh, para sa mga sino una? Sige, wave your man. Are. Si Nanay! Si Nanay, forward!
Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila na guwapa, Okay, kamo ang mag-judge kung sino taon. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pagputang-putang sa akin pa mo. Okay, isipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-isip lang sa mga pumuluyong kami nalakpak subong. Okay, ladies and gentlemen, ang bugay sa syudad sa News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Balik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalaga aton nga oras karon nakalabo kita sa 54 minutos na ang nakaligad sa alas 8. Sa ato sini nga pagpangalagad, check na to nanay ang sitwasyon sa palibot sa syudad, perti ulan sang hasta subong ulan pa. Check na to nabi ato sini nga palibot sa syudad sa patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Rifoy. K5 Aaron sa situational report. Good evening and standby. K5 News FM, Kampiyon Report. Nagabunok naman ang ulan. Ara naman? Doon, bago lang gid. Kag ti ari ka K5 John, mabaskog ang pagtupa sang ulan. May dalang hangin sa K5 John, di mabugnaw. Sa subong nga gabi ang aton nga sitwasyon, ang aton nga mabastagan karon iya sa K5 John. Nagpatribot kita sa porsyon sang distrito sang Mandurriao, ka K5 John. Kag amo ni makita naton nga mabasa-basa ang dalan. Pipila lamang ka mga salakyan na nagabiyahe pa karon, nagtiiban di mga di pasahero nga salakyan, nagapauli iban no nga makuturan naton na hay makita sa tsura nila nga ti kapoy ang mga iban, isa pa nagaulan, inang daw manami na lang pag-abot mas baray ka K5 John magkaon kag magpropawhay, no? Kag isa pa ka K5 John, simpo gines ang bawo ka na nagbundak pagid sa K5 John masunod kita nay, kay nagka-stop over kita diri sa may sa outpost diri ka K5 John, kay may hapitan ka tani lang isa tani ka balita. Pero tiari nagbundak ang ulan. Pagluwas nila ka K5 John sa porsyon naman niya sang Molo, tiari inulan man, nagabasa-basa man ang dalan, kay nakadamo. Ang ginapamangkot naton subong, hindi lang kay basa, din dapit nga mga porsyon sa syudad ang gabaha-baha subong, K5 Aaron. As of this time nga K5 John, wala pa man nagasaka ang tubig ganyan insigida kay tito kay na mahinay-hinay man ang tubig kag nadalhay man ang no kay K5 John na mga ining tubig sa dalan naton kag muna kay kung isa sa porsyon debra sa Patimawa para kay K5 John diri ako magbundakan bisang sige-sige nga butang tabi mga tunga sa oras isa ka oras bi nga baskog lang nga ulan. Diri mo ding mataas o madasig ang pagtaas ng tubig baha. Diri sa may Huerbana Street isa pa na diri. K5 John diri sa may Old Police Station la, diri gina na gadasig na din magsaka ang tubig. Tapos diri sa may porson sang tubang nibla sang barangay lipat nga barangay diri sa may unhan sang napos di pa demokrasya bla K5 John. Kag diri pagpaliko sa may Pasan Isidro bla Haro na diri nga mga porson. Lupisay na. Yes, sa K5 John Palopisay na. Diri ning mabilis sa pag-obserbar naton mga manubo nga porton sang Haro. Sa K5 John. Lupisay na, Maria Cristina, amo na nga mga lugar na da. Yes, Simon Ledesma. Yes, na muna Simon Ledesma sa K5 John. Tapos sa porson pag dibala sang Tagbak Haro, kun madumduman datong nagtupa tumabaskog nga ulan, unit na magsara bagyong Goryo, sunod-sunod tong pagsinulod sang bagyo. Kag dira ka K5 John may halos tanan gida dira gani nga porsyon sa barangay ang naglubog sa tubig baha ka K5 John atong madumduman tapos ka K5 John kauyunan atong nabulaog blatos may kay dalom na didto may mga sulod doon pa na didto nga mga balay nga ti halos na buta gid ining or nagsulolod gining tubig baha sa mga pamalay nila
Iban maswerte ni kon may mga ikaduwa nga panalgan ilang balay de masurosalbar sila ka K5 John hindi magkakalabasan nga nagagamit. Tapos naglabay kita diri sa ining sa haro di ba ka K5 John ining kumadumduman di ba lang daw kinutkutan di ba sang MPIWD ang then sa Haro Plaza. Yes, Haro Plaza di ba sa iya ka Metro Pacific Iloilo Water District makita naton tuligan nga kinutkutan kiti base kon may gina-maintenance sila dira. Pero kung subong ka K5 John, na kayo na nila, pero tipan lugin pabutangan na nila sang steel plate nibla, inang malapad nibla nga sansalon, pero ti delikado, subong nga gaynulan dandog to ka K5 John. Maglampas ka di bala sa may tubang balay sang pare, ka K5 John. Ti ara ginto ang nagabalandra ining mga steel plates. Hindi pa siya siling nga daw steel plate siya, pero ti iban may mga gurod-gurod or I mean dugin pang may ara sang daw round bar bala kabilya ka K5 John nga nagabalabag pa muna siya ho pa-cross dito sa steel plate nga ti malantaw mo gidya isan mas malantaw mo lang makasiling ka nga bumadandog ni para sa nagamotor sa K5 John. Ang mga buho-buho ti ato sa gyapon wala sa gyapon to sang solusyon wala sa gyapon matapalan to sa mga tagpanamati naton. Okay. Ka K5 John, gaman ilaihon tara ni ka K5 John. Ang mga balita mo? Yes, oo. Sige, proceed. Oo, anong unahon tari man ang nadakpan nga naga-umbo ko Dios o kun enforcer nga nadakpan nga nagapangilkel. Unahan na ibang naga-umbo ko Dios. Namit na eh. Naga BJ. Hindi lang BJ, Butchilingon, Buko Diyos, na ano mga utok inyo na yaman. Yeah. Hindi bla? Yes, okay. Gaano sa BJ sa gali? Yes, tabo ni. BJ, Buko Diyos. Anong tabo na? Abi magbalita, kami no may kakadlaw, abi daw sa... Kigan ka na karon ni Sir mo, Julius, miribilis mo. Batihan niya kagani ang report subong, tapos yan, balik siya niya, daway kasulod ng seminar ko siya. Sige. Abi, proceed, be. Okay, John. Tabo ni pasado alas 8 kagabi. Diri sa may alas 8 ng gabi, September 15, sa Diversion Road, Mandurriao. Sa mga kauturan naton, ang porsyon ni sa dalom sang Taytay. Kung pamilyar sila sa Esplanade 1, inang dra sa may kundi ang Esplanade nga piyak, may palapos na to pamulo kung maglakat-lakat ka, dra pamidikos, diri iya sa may piyak, sa may K5 John. Okay. Diri gini siya sa porsyon sang dalom, di ba kung sa diin, ginapamunitan para sa mga kauturan naton, ka K5 John, kaya may alagyan na dira, nga posible para sa nagatabok, luyag magtabok, palapos dito sa may piyak ng Esplanade, ka K5 John. Tandig sa pagpangusisa naton sa lugar, may concerned citizen, kati nagalagaw sa may Esplanade, kag daw natingala, bala, ka K5 John, nga daw may taho, sang tulay, kag di tungod sa curiosity, kag base, kung bala nagapangawat sang kuryente, dira, yung katuan sa dalom, yung katuan, pagkato nila, kag pag-flashlight, sus, 35 John, ang naabta nila, ang babayi, nagaluhod, wala sa nagakumpisala, ang lalaki iya, ang nagatindog, 35 John. Base ito sa nakakita, ang zipper sang lalaki, bukas. 35 John, so base ko, no, naging buksan niya ng lakagod makagwa ang iyang butong, 35 John. Bawal ka 35 John, so sobra kadali, agod hindi hindi sila madakpan, ang pares ng sapatos isang lalaki, nabilin to sa may lugar, kaya 5 John. Nagdalagan. Nagano sila, nagdalagan? Nabilin ang sapatos? Yes, nabilin ng sapatos sa K5 John. Sang lalaki? Yes, nabilin ng sapatos ang lalaki. Anong klase sang sapatos ang nabilin? Ano, tatak?
Wala na mensionar ni isang ano ni tinguan ta tanan makapangay sa picture di sa mga taga Green Guard. Wala ang video o kon picture bilang nga kung makita mo bilang mga pagdalagan nila nga daw kaangay isang tigre bla ka K5 John pero ti wala gid. Kadamo sa mga sapat nga padlaganon tigre gid mo ya ba? Hindi pwede mga kuan lang mga rabbit. Ako hindi man rabbit. Bao. Yung babae, diin kay naglagan unang laki din ang babae. Ang babae iya wala na siya gintutukan pasang lalaki sa mga concerned citizen dito nga naglagas. Kasi hindi isang priority dito sila nag-focus iya sa lalaki pero why man matigayon niya malabot ang lalaki kay K5 John. Tinga nga dito ko sila ma-focus sa lalaki kay ang babae amo gani ang naga-BJ. Amo gani ang naga-buko Diyos. Ang lalaki ito ga kuan lang to, naga-kooperar lang to kay gusto yaman nga maghatag sang iya nga buko juice. May lang pagbalik kay sang shipper ya way naipit. So posible ka K5 John base bra nakahingagaw bra daso kag maghalaka nga o kasabla. Okay. Tapos ano natabo? Ang uyab di nagkadto, ano natabo sa uyab? Ang natabo sa uyab yak K5 John, nakadalagan pa sa way na sa mabtan kag wala naman sing ideya patong mga concerned citizen, mga Green Guard dito kundi na sa nagdalagan pragyo ka K5 John. Kag tibaw sa effort man ako nga ginhimo nila, wala gid na tigayon nga badakpan sila nga duwa ka K5 John. Puro man lang sila ni sugid. Ara na gid tapos nakadalagan way pa na paglagsa. Anong leksyon sina dira nga dapat? Ang leksyon sa K5 John nga natural na kaangay sa sakit sang kalawasan, balatsagon, kaulotgon, kakaitatawan, mo na mga bagay nga hindi naton mapunggan kung isa ka K5 John. Kung mag-init-init ang lawas sa K5 John, imutang taman sa lugar, manginta kita sa lugar nga pwede naton potwasan. Di namin man itong lugar, dalawang tay-tay na gito. Delikado ito yung K5 John, kiti ko dito ka magbuhat sang kamanamalahan, kahuyanan kita mo nga padangkan. Hindi naging mapunggan, abi guro. Pero gambal guro lalaki sa niya dali di pa niya daw hindi mo punggan siya abi pautwasa man ni tirahan na ho John nami di ko na may drama no na nami ko na may drama ka K5 John sa sunod kay ang chimpo ta kulang. Sunod lang kay kwanta i-guess naton si Kwandio si inang Kuradang. Si Kuradang abi daw matiko daw bago na sa tapos graduate sa iyang gina-eskwelahan. Si Kuradang ni Koreana ni mong. Bago ko tapos graduate daw nakapuli to sa Korea, sa South Korea pero daw mabalik sa kuno dito i-guess ta siya. Ayos. Yes, sa K5 John. Sige kay K5 John sa duwang daring balita naton ining nangilkil. Damo ganyan, damo ka pamangkot. Siling ni ana lapating doon niya, grabe. Siling niya ari greo si Mark Vincent Abier. Niya good evening niya, kamusta na tong traffic enforcing ng pangilkil? Gingaan man to siniya sang bulig. Pamangkot karon kay K5 aron kung gingaan man sa sang bulig base bala kon gin kumatos. Trauma man to ang pamilya ya. K5 aron sa K5 Zone pag-abot diri sa natabo ni pati siyempre si Mayor Raisa Triñas si way man to kakadto kay ti way man katag statement ang iyang spokesperson pero check na karon sa K5 Zone no kay ti siyempre mga sa gobyerno empleyado sa gobyerno ni lan taon ta karon sa kay K5 Jenny kay iya assignment tong City Hall mo lan taon ta kon may statement si Mayor Raisa Triñas cho sa kay angot sini sang nadakpan nga kill nga traffic lady traffic enforcer niyo. Ano ginang natabo ni K5 aron?
natabo ka kay 5 John, nagpatigayon sang entrapment operation ang katapo sang Iloilo City Police Station 2 kung Lapas PNP. Dira sa may barangay na Bitasan, Lapas, alauna 59 kay nasang hapon. Natabo ni mismo ka kay 5 John Bao malapit lang sa police station manang mismo. So no kay Police Captain Jeffrey Delgado ang OIC sa Nasambit Police Station nga unang nangilkil ni si ang lady traffic enforcer mo si alias Teres, 26 anos, residente sang new site. Laydadya? 26 anyos. Ano? 26. 26. O ba taon pagalini? Ano ni may bana ni, may kabataan? May pamilyado ni siya kay 5 John kag ang taga-residente gani sa sang new site barangay Bituon Haro. So no sa police naton nga natabo ning una nga pagpangilkil kung sariin ang driver or ang biktima amo si alias Sean, 22 anyos, estudyante kag residente sang Kagbang Puton. Natabo ni kung sariin naka-violate ni siya ang batas trapiko sa one way bra kundra kakifam John sa Huerbana Street kung sariin may U-turn slot na da pati kundi one way dira nagsulod ang ining biktima. Gin-flag down siya, gin-parking dira sa may isa-isa ka malapit nga mall dira. Kag nagtanyag ning tikitan, kay mayara sang violation, kay 5 John. Kag nagsiling, nagpahayag daw ang traffic enforcer nga nagtanyag nga para hindi nga magdako ng kaso. Nagsiling sa primero sang may certain sa nga amount nga ginhambal sa biktima ni, pero ang biktima ni wise ang kwartang bilin na 500 pesos na lang. So amo to ang ginbayad niya sa traffic enforcer. Tapos may posibilidad man nga ginkuha sang traffic enforcer daw ang number sang biktima kay 5 John. May communication sila nga duwa. Kag ining suspect iya ti amo tong nagatext kag pag abot sang Abril subong man nga tuig nanawag ang suspect sa kay 5 John sa biktima agod niya mangayo sang kwarta kaya nagpahayag nga ti agod na hindi na bla ma-file ang kaso. Nung ginapahog sa baylo nga pasakaan sang kaso kag nagpahayag man ang suspect nga may ara man sang affidavit kay 5 John kung siriin na muna maning kabangdanan nga naghatag sa 500 ang biktima. Pagapot naman sang Hunyo naghatag ang biktima sang 1,500. Sang Agosto naman 11,225. Dako gili sang Agosto to? 11,000 pila 225? Yes. Sini nga Setyembre nga dako gito sang ginhatag sang Agosto. How ano ang rason sa to? Siman sa gyapon kay 5 John nga ma-file kaso may affidavit na muna. Yes, oo. Amo ginang do main nya gid nga ginahimo batanuan o kung gina-weaponize niya sa biktima. Pag-abot sang Setyembre, 15,900 pesos naman ang ulihi niya mas dako ni sa tuhan niya nga ginpangayo kay 5 John. Sa total 29,125 ang kabilugan na nga nakilkil sang suspect. Grabe nga abilidad ba no? Ginano itong kwarta ko no? Ang una kay 5 John, based pa gini sa ibang nga source, nga may allegedly, may nagasugo o may sa likod pagid ni sang lady traffic enforcer, nga ginapatian former nga traffic enforcer man sa kay 5 John, tsag daw may ranggo ni siya kay 5 John. So amo ni, so amo ni kay 5 John, ginpamangkot ni sa pulis, pero siring sa pulis, so ginatingwaan nila, investigaran pa sang madalom, agod matukib kung sino pagid, ang sa likod ni sang suspect kay 5 John. Okay, so karon kinadakpan sa entrapment operation. Ano karon ng plano sa aton nga mga pulis ni? Ano ni sa na prison sa subong sa May Lapas Police Station? Yes, insigida pag-consummate sang entrapment operation, tigindala sa tapos to sang markings abi inventory kaya na-recover siya ni ang budol money nga 6,300 pesos kag isa ka unit sang Android cellphone. So mo ni ginpangayo ya gali ang ginpangayo niya is 6,300 pesos naman. Yes. Nga mo naman ning pangayoon niya kay parang hindi ma-file ang kaso kontra sa estudyante nga ni. Yes, sa K5 John. Ano ni estudyante, babae o lalaki?
Lalaki ini ka K5 John. Lalaki. Then nag-eskwela sa isa ka universidad diri sa syudad. Yes. Ang ano nga salakyan ang ginagamit sinisang kuan nga naka-violate sa iyang ang nakadakop siya mo ning lady traffic enforcer? Nissan sedan sa K5 John. Okay, so isa ka sedan no nga inang hindi man tamaan gid ka bag-o siguro no? Yes, sa K5 John. Okay. So grabe nga pangilkil yan. No? So katapusan niya gin pangayo subong nga bulan sang Agosto mga 11,225 tong ginkuha niya. Subong naman nga September ang ginkuha niya naman 6,300 na maliwat. Yes, sa K5 John. So ang way sa kabalong ang ginhatag siya nga kwarta halina sa aton nga mga pulis budol money na ni. Yes, sa K5 John ining 6,300. Okay, sa diin sila nagtransaksyonan ay nga lugar makita ay? Malapit adri man ka K5 John sa may barangay na Bitasan lapas sa K5 John. Ang pinkasahan sa diin isa na assign nga kuanaw nga lugar nga nagapatigayon sa nga traffic pang trapiko niya. Diri sa may distrito sang lapas sa K5 John. Diin nga lugar dapit, yun dapit nga eksakto nga lugar. Ka K5 John sa portion gida sang kundi ka magsala. Dira sa may Huerbana Street gid sa K5 John. Okay, lapit sa may Lapas Lapas Public Market. Yes, sa K5 John. Okay daw nakita ko na daw kita ko itsura daw kita ko dra man sa nagaplastar mo. Yes, okay ang daw gina pinabayaan niya man ganit ng traffic da kapawala man na sang iyang gina pinamantayan dayang mga ang mga nagabayulit ang kagamong pangdakpon. Yes, amugad sa K5 John. Okay. So, ang kaso niya, anong kaso niya ni? Extortion sa K5 John. Extortion, may piyansa. Amo na nasa isang pulis, depende sa diskresyon na rin isang judge. Kunti kung gaan isa sang tsansa nga makabil sa pagkomunitar sa sining sala ka K5 John. Ati mga amo ng mga kaso, hindi man na heinous crime. O chilingon, pwede sa kapiyansa. Tila balaban, pwede ka piyansay, dako-dako, sing ilang na raket. Labobot, silingon, sinindikato na gali ni, may ara sa mga kaupdanan, sunod sa report? Yes, sa K5 John. Ang ginapasuni, may ara pagid sa likod niya, sa K5 John. So namin ni, kung mabalaan pa ko sinong sa likod niya sini. So nung first time na natabo diri sa aton no, sa Iloilo nga may entrapment operation nga nadakpan ang isa ka traffic aid nga nagapangilkil. Inang K5 Baron. Yes, ka K5 John. Kag una man nga record sang pagka-aresto sa ining lady traffic enforcer ka K5 John. Ati damo pa ni sila laban-laban, subong lang ni nga siya lang ang una nga nadakpan pero damo pa ni. Abi mo lang iban gani da sobra-sobra pa da mo tapos ang mga manugrakit na kalabanan daw kanimong daw sinindikato ning obra sa mga tunto nga nimong naanad doon nagapasuber bala sila kay man nga malapit sila sa babaw, hindi man sila mangin traffic enforcer kundi hindi sila malapit sa babaw mong ilabi na gid sa mga politiko. K5 Baron. Yes, amo gid sa K5 John. Balo ka kuan nimong political accommodation nimong insindihan niya sina sa trapiko haw. Kani kay ginatawag naton nga political accommodation, ginapangkuha sila kay nga dako bulig nila sa politika. K5 Baron. Yes, was to good. Okay. So sa buwas natala na ang pag-file sang kaso sa sining na-entrap nga ini nga isa ka lady enforcer. Pero may mga investigasyon pagka may mga follow-up kay may mga kaupdanan pa sa gali nga nagahimo sini. Yes, ka K5 John. Isa pa man sa ginatutukan manaton god nga ti mauntat kag mapapas ning ining mga matunton nga hindi man tanan nga mga enforcer ka K5 John montat ng ining pagpangilkel nila sa mga motorista. Okay. Sige, ka K5 John, subong nga matugnaw. Manami magkupo-kupo pero kapoy ka, wala pwersa ang imong tutoy. Magdapat balon sa gid sang extend food supplement for men para kung kuwiton ka na misis, agod yung maglabing-labing, may ara ka sa ibuga, may pwersa ka, hindi ka magpalangluya. Laban-laban. Ato ang nadakpan sa dalom taytay, ito laban-laban naka-extend food supplement for men to kita mo buksan niya lang ang ganhaan sang puwertahan ni kapitan, gwa dayon si kapitan. So lap din kag
lumos-lumos dayon ang sungad ni Ninday. K5 John. Do kabayo. Oh. So pag kita mo kay K5 John nga nag-arangkada. Do kabayo nga putro. Laban-laban na ka-extend tong tarso to. Kita mo, gadlagan to, kawal-kawal pa. Sige dalagan, sige pang sipir mo. Okay, sige, proceed. Magluwas sa nagapanami isang persa, but simple nagapanami man sa sangaton nga blood circulation, kag wala ni siya sangalo ang chemical, no? Kay ti gina-prevent sa pagdagani ang baratian nga posible nga maangkon sa aton nga korason. Mabakal sa may klinika di Alternative Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Tangoy. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita sa Serbisyo Publiko kang Kalingawan, Seluilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Batian man ka K5 report kay informasyon nagika na kay ka K5 Aaron Lloyd Refollo. Time check na to na mga balita naman nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Ini may kang tanan sa sining pag-refer na sang ining reklamo sang maestra sa isa ka ginikanan nga ginguramo sa kuno sang ginikanan. Tapos ginikanan ay sa Batman sila niya hindi ko sa pagguramuso na kay niya ginunahan niya kuya tampa kag singgit. In-refer kuno sa barangay. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 June, nalain-lain diri no ang alegasyon sang tagsa kaisa no, lain ang alegasyon according diri sa maestra kung sa side niya siya diri ang ginunahan, sa side naman niya sang Iloy sang estudyante K5 June, ang maestra naman ang nanguna no, rason sang nagluntad nga komosyon. Actually natabuin ni siya dito sa may isa ka elementary school sa may barangay Ungka Dos no, sa may Pavia Iloilo mga around 10 AM no kahapon. September 15 no, and according diri kay Lieutenant Patrick John Alabado, ang Deputy Chief of Police no sa Pavia Municipal Police Station, ang may nagpangayo no sang police assistance kasunod no sang nagluntad nga kinagamo. Kaya accordingly ang ining nanay nga 38 years old ang nagkadto no sa may eskwelahan tukod nga may concern siya balang kangay nga ginabuli o kung ginaaway sang iban nga mga estudyante ang iya nga bata no nga nag-eskwela sa amo nga eskwelahan K5 John. O galing kay ang samtang nino nag-raise ang concern ng ining nanay do kaangay pa na nga to nag-singgit o kuno wala na namian ang maestra sa panghambalya kung sa tono ya ka K5 John dito na no nag-escalate nagbinaisay ka K5 John kag based man diri kanino as I've mentioned kaina nga according niya sa maestra siya ang una o kung siya ang ginganit kay K5 John kag nag-try man siya nga magtampa o galing according sa iya wala man kuno yan nagtupa kay K5 John sa side naman diri sang nanay nga according sa iya nga gindapal siya sang sining maestra no. Actually ginpangayuan man sila or nag-request man ng kapulisan sang medical examination kay K5 John. Actually no wala man sang napilasan sa ila kay ginahulat na lang karon ang ida diri pag-inistoryahan na sa barangay kun bala no mag-file sila sang kaso sa isa kag isa kay K5 June. So far the part naman no sang Schools Division of Iloilo kon Department of Education at it was no according kay na nag-coordinate kita sa ila regarding sa sining insidente gina-process pa lang ng incident report kay nagakuha pa sila sang dugang diri no nga mga information may kang tanan sa sining insidente kay K5 John. Ati mayo na i-refer kay parang mabalaan tagid kay manti ang maestrato suno sa report daw tigulang na gani man to mong no medyo may edad na. K5 John. Actually tumannog-retire na si mama. Retireable na. Di pagkatapos, ang report nga daw natumbagit sa kuno sang inisyang maguramusan sang Iloy. Ganyan, K5 John, grabe ng gulpi lang na pinutong, nubuhok K5 John. Te, ano-paano sa hindi matumba na kami edad-edad na gali ni. So ibaluon talang kay manti inang mga bagay nga kasubong sini kulang man lang ni sa istoryahanay mong galing kay
nag-abot sa punto nga nag-initay bla, no? K5 Kim. Kag usually daan kun mga amo na nga pang-edaron kay 5 June or mga 40s, 30s, di kun kasabla magtukar bla high blood mo kay 5 June, gulpi magkakadugo mo. Kaysa hindi mo ma-expect lang nga kaya mo gud imuon, gulpihan ka bla kay 5 June. Iban sina may mga maintenance na nga daan, sus Maria Ihuni. So ilang taon ta na boss kun anong si Tulmet la sa barangay? Amo gid kay 5 June no kay so far, ang maestra yung napanginwala yaya ang alegasyon sang nanay nga siya kunoya ang nagpanguna or nangin rason no sang kinagamo kahapon no dito sa may eskwelahan kay K5 June. So bantayan no ang dugang update sa sining insidente diri lamang sa K5 News FM. Balita gikan diri sa patrolo pod si K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagkalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Kabatian mga K5 report kay informasyon nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Ari da may sabat kuno si Mayor Isa Trinya subong nga mga tinion mga K5 ay kang tanan sa sining pagpangilkel sang isa ka traffic enforcer. Kay bati ko daw gin pagkamalaot kuno ni Mayor Isa Trinya ang traffic enforcer. Aba. Pagkamalaot mga K5 pero te kasi kon sa likod buligan yapon na kay basi na truma ha. Mga balita kay informasyon nagikan kay K5 inang Jenny Kauyunan. Angot sa sining informasyon mga K5 kay do may reaksyon karon si Mayor Isa Triñas Cho angot sining pagkadakop sa sining sindikato nga klase sang traffic enforcer nga nagapangurakot mga K5 nagapangilkel sa mga motorista nga iya sining nga mga ginpangdakop mga K5. Nadakpan mo gani idiretson lang dayon to kag i-submit sa ato sining nga syudad kay man may violation siya. Hindi kay diskartihan mo imo kag kwartahon nami si mo no. Maria Ihuni so amo ni ang informasyon ng mga balita nga inyo batan mga K5 ang builog na ginadulong sa inyo sa kaluan sa klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Mas mayo ni nga sa mga mahilig magkafe da sa mga nagapulaw-pulaw, labi na kay tungang gabi na sumunga. Ibandi mga K5 nagapatugnaw kay gaulan-ulan, no? Tugnawan. So gamit kita sa mga mahilig magkafe da magpainit-init sa kafe. Klinika DTX Coffee Mix. Kafe ka na, detox ka pa. Yari mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Jenny Kauyunan. K5 News FM. Kampiyon Report. Sa K5 June ginakondenar no ni Iloilo City Mayor Isa Triñas ang natabo ko K5 June nga pagpangilkil sa isa naman ka traffic enforcer sa motorista ka K5 June sa La Paz. Sining traffic enforcer ka K5 June ang nadakpan sa isa ka entrapment operation sang kaina lang dito K5 June kag amunis na baluan nga yara sa 29,000 pesos sa K5 June ang nakuha sining aton nga lady nga traffic enforcer kasi 5 June. Si bangon diri kasi 5 June dinagid sa aton nga alkalde ini nga akto kay 5 June kada sa bahay naman niya sang Public Order and Safety Management Office kay 5 June according to Sir Garban nga zero tolerance da in terms sa mga muning actuation kay 5 June no, sa aton nga mga enforcers diri sa Iloilo City. Tinagbando to kay 5 June si Mayor Isa nga dapat nga mag-cooperate gid ang TTMO sa anuman nga patigayonon ni investigasyon kay 5 June sang katapos sang kapulisan kay 5 June. Sa bahin sa TTMO, hindi man ni kay 5 June ang una nga mayara sa enforcer nga nadakpan. Kung matandaan nato, may mga reports dito sa may bahin sa Central Philippine University madapit kay 5 June, may nagapangilkil man. Sa bahin sa TTMO, ongoing kay 5 June, ang ila may mga napatigayon sila nga mga seminars. Good bala kay 5 June, ma-uplift man. Kag maging professional man bala kay 5 June. Ang mga atong enforcers diri sa Iloilo City. Kag madula na ang
ni ang bansag bala o nickname sa ila ka K5 June nga mga buaya o kun mga patay gutom ka K5 June nga ka K5 June nga nagapangilkil sa mga motorista. Sa buong K5 June kung makamatud-an gid abi nga may nangilkil siya, may due process na kakso na gilayon na K5 June sa serbisyo ining lady traffic enforcer ka K5 June na Kung na mo gali way pamakakas? Kaina ka K5 June sa update naton kay Sir Garbanzo, mag-ulang yaman ka K5 June na hibaluan ang situation according sa iyang ipatawag or i-check aray ka K5 June maano sang due process ining lady driver kag kakson na K5 June ang pinakataas nga ground gid is kakson sa gilayon since nga may criminal liability naman sa K5 June. Kakson siya sa serbisyo kag may iban pa nga mga enforcers sa K5 June nga ginamonitor man ang TTMO kag nagpaandam na kung madakpan gani ka K5 June kag mapamatud-an may reklamo kakson gid ka K5 June sa serbisyo. Ti ang panumduma panugyan naman niya ka K5 June sa aton nga katapos sang Traffic and Transportation Management Office nga sa mga motorista ka K5 June nga hindi basta-basta bala magpadala sa mga enforcers kag kung may magtinguha gali ka K5 June nga mangilkil i-documented, picturean, videohan o kung magpatulong sa ila opisina ka K5 June kag magreklamo why gid ka K5 June ginatolerate sang city government ang mga muni nga mga actuation sa atong mga traffic enforcers sa K5 June. Tolerate gani ang hold upper, traffic enforcer pa. Sige Idugang lang natin may K5 June nga sa Webes sa Setyembre 18 may patigayon nga transport strike diri ka K5 June sa Iloilo City. In line man ni ka K5 June man sa celebration sang martial law. Ang atong Traffic and Transportation Management Office nakahanda naman ka K5 June sa mga posible bala ka K5 June nga mga operators, drivers nga ma-join ka K5 June sining transport strike kag posible nga maapektuhan ang atong riding in public. According to Sir Garbanzo, may mga hinun-ano naman sila with the Transport Alliance ka K5 June kag nagpasalig ining transport cooperative sa K5 June nga hindi sila yang mag-upol sa hublag protesta. In case sa K5 June nga may mga apektuhan nga mga motorista sa K5 June, nakahanda ang Transportation Office na mag-provide sang libre nga sakay sa Webes ka K5 June. Okay. Sige ka K5 June, ini nga balita ang yadalong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakapit ka na nagka-detox ka pa. Report na gikan sa Iloilo City, ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kang kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Amo patas ang mga issues ng pagkatalakayon tani mga K5 galing alagalan ng tiempo tadiri sa ato sila nga pagpangalagad. Sa ngalan sa bilog nga persa sang K5 News FM Iloilo ako namiyo ka K5 June aluhado kapulot para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita.